Ginhangkat ni Public Works Secretary Vince Dizon si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste nga ibulgar ang mga pangalan sa mga tinawo halin sa Department of Public Works and Highways nga ginaaligar nagapakigkita sa mga kontraktor para makabulsa sa kickback. Ining sabat sang Tiglico matapos ang press conference ni Leviste kung sa din ginkwestiyon sini ang posible nga koneksyon sang team ni Dizon sa mga kontraktor. Ginsiling ni Leviste nga may mga nakasugid sa iya nga may mga miyembro sang team ni Dizon nga amo mismo ang mga kontraktor. Gindugang man sini nga may iba naman nga mga tinawo nga nakasugod na sa pagsapol sa mga kontraktor agod makignegosar. Ginako naman ni Leviste nga verbal lang ang iyang impormasyon kag wala sang ebidensya nga nahatag sa iya apang mapatihan ang source sa kongresista kag hindi lang isa kundi madamo ang nakasugid sini sa iya. Sa bahin ni Dizon nanindugan ining sa iya ginpili nga mga undersecretary wala sa sang nahibaluan nga mayara sang kontraktor apang gindugang sini nga handa sa nga makikita kay Leviste para makakuha sang impormasyon. Nagpasalig man ini nga magahimo sa sang internal investigation kangot sa sining aligasyon antes ang sabat ni Dizon balikan ta ang statement ni Leviste. I am relaying what I have heard from multiple sources that Secretary Dizon or members of his team have connections with DPWH contractors. I was told by one source, some in his team are contractors. And yes, this is just what I was told. And I was told by another person that others on his team, even those who are not contractors, have been talking to contractors at may hinihingi. And maybe after I make this statement, some people can actually come out and say, yes, may hiningi ang mga opisyales ng DPWH sa amin. Si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, yari naman ang sabat ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sa pagkakaalam ko, no, dito sa mga undersecretaries, no, na ating inaya, no, at hindi madaling mag-aya ng undersecretary sa DPWH sa panahong ito. Wala sa kanilang kontraktor. Yun ang aking pagkakaalam. Pero ako po mismo dahil sa report na ito, mag-iimbista na rin ako on my own about this. But I would really appreciate if Congressman Leviste could give me more specifics, if possible names, no, and circumstances. And believe me, I will act on it. Gindugang man sang Tiglicom nga may mga konsekwensya gid pananglitan mapapatudan nga may mga tinamo pa sa ahensya nga nagapakignegosar sa mga kontraktor para sa kickback. Pahayag sini hindi lang pagkakasapwesto ang maabtan sa mga tawo nga involved sa korupsyon kundi kasuhan gid mismo. Commitment ko sa kanya at sa lahat ng ating mga kababayan dahil na rin sa direktiba ng Pangulo na siguraduhin luminis na finally itong DPWH, tatanggalin ko po yung taong yon immediately. At kung kinakailangan, kakasuhan ko pa yung taong yon. That's very important to me, no, na malaman talaga, no, kung sino yan, kung ano ang circumstances nung narinig niya, importante sa akin yan. Nakilala niyo na ako, DOTR pa lang. I will never tolerate it. And immediately, tanggal yan, baka kasuhan ko pa. Nabalikan ng paandam ni DPWH Secretary Vince Dizon.